First time ang mami ni Roseline Jocades. 5 years na sila nga kasado sang iya nga bana kag nagatingwa nga magka-baby. Nahulugan siya sang 2023 kag sini nga June 2024 nag-abot ang blessing para sa ila nga mag-asawa. September 2023 nagpa-workout ko liwat until nag-March try ko take vitamins. Wala pa ginam ko. Sige na lang sila na lang bahala na daw. Ako pa na lang from March up to June, wala na ko na nag-take sa mga vitamins and all. Tugyan ko na lagi kay Lord na pagka-June, nakibot kami nilang nga, nagbusong ko. Sa panahon nga wala nila ginapaabot, ginhatag sa ila sang Ginoo ang madugay na nila ginapangayo. Humalin siyang naibaluan niya nga nagabusong na siya, regular na siya nga nagapakonsulta sa doktor. Nagatumara siya sa mga vitamins nga ginareseta sa iya. Since yung pagbalaan naman nga gusto niya prepare yung financially especially importante just para sa inyo. Kaya after 9 months, syempre hindi na kami nakalagaw. So tanan yung alagaw na tapos na susupto nyo na lang kay magasto na dayon mong sa mga expenses na di na makatutanan kay baby. Ginpreparahan nila ang tanan, ilabi na ang gastos. Ginaplanuhan na sang iya nga OB ang pagbata niya. Kag, nakabuno sa iyang abyan nga may gina-offer nga barato nga packages ang Riverside Medical Center. Kani, gilayon siyang nagpa-Riverside para hibalon ini. Ipag-check ko gitagaan ko requirements nga kinanglan may referral from your personal private OB. Kamo to again process ko tanan. Pagka Wednesday nagbalik ko dala ng tanan kong requirements muna, and then amo to nagsugod na ko di dayon, gin-requirean na ko sa mga new updated laboratories nga diri na. And then padayon na to until nga nagwata na ko. March 11, nagbatsyag na siya sang sakit. Nagpa-ospital siya, pero ginpapauli anay kay 2 cm pa lang ang iya nga opening. Pagkasunod nga adlaw, nagsige sa gihapon ang sakit. Ginhambalan niya ang iyang mister nga magbalik sa ospital. Hindi niya malipatan nga ang head nurse ng delivery room nga si Carmela Hitchanova ang nagtudlo pa sa iya kung paano magbuna. Ano ka mag-push? Ano niya? Breath sa nose, blow sa mouth, push. 1, 2, di ba push mo na amo to nga naman, kung ma'am repeat di ma'am kay hindi ko kapon aman, kung wala hindi ko matian na ilang account. Kapon ka sa counting, hindi ko stricto ka sa counting. Amo to nga doon, kis ako yung matian na ilang account. Tiki syempre, ara ka na bala sir sa pain na sakit. Yan sa mind ko, pamatian ko na lang ang ilang instruction sa account. Di pagkamba sila nga, sige ma'am, nang ginawa dalom, and then buna, tapos ma-count sila 1, 2, wala. Tiki saga ka short breath ko, balat isolitor ko na lang, ma'am, isip liwat mo. First time abi, gani ginassist si Rosie sang mga nurse sa pagbuna. Tubtob, nakagwa na gidman si baby. May gamay na gin-excess kaginbayran si Rosie sa iyang normal delivery kagang iyang doktor in-house. Buot silingon taga Riverside mismo ang nagpabata sa iya. Ang total ko na 18,000 lang gid. Okay na tanan, wala na problema. Wala na, less na siyang PhilHealth, dala na si baby, dala na ko na 18,000 lang gid. Ito ko dako gid nga buli, as in dako gid. Sa inyo nga part, nako siya nga may amo na. Dako gid siya nga buli nga may amo na ang package. Nagapasalamat si Rosie sa iya nga abyan nga nakapanugid sa iya nga may barato gali nga maternity package sa Riverside. Kag tungod sa iya, dako ang na-save nila nga mag-asawa kag sa Riverside pa siya mismo nag-labor. Ay tungod nga si Ma'am Rosalie, nag-avail siya sa aton house case. So may ang Riverside Hospital nag-create lang for the house case na maternity trauma. Pagkabakta agad nga house case. A house case, amon na siya aton ng mga obigay ni doctors, our resident doctor in-house diri sa aton ng hospital sa Riverside. So may ara na kami serving nga operational na schedule Monday, Wednesday, Friday. So starting at 8 a.m. until 12 na sila. So ang gakitor that usually si Miss Jovine assigned sa ground floors aton nga reproductive health center. Yes. So kung maghambal ka nga house case na ton diri, bali during your prenatal period starting off dra kadira. Yes. Kay para ma-monitor kag ma-assess ang aton mga resident doctor, our house case doctor ang flow kag ang journey sa ilang pregnancy.
same man sa aton nga laboratories. So, 3 man sila pa laboratories. Kita mo nga nag-set naman ang aton nga hospital ng one-stop shop kita din. Oo. So, pwede na sila dahil kadiretso sa cashier, mabaya, then hapit na sila sa laboratory para it's a smooth transaction. Okay. Kumbaga, it's very convenient for them. Hindi na sila pala mabulit mag-come and go. So, pag-aaral na nakakadalti na tanan. So, may packages naman for normal, for... Yes, ang aton nga normal delivery, 14,500. Wala siyang ang Start na lang niya. siya sa aton yung maternity promo. Ang cesarean section, 26,500. So, inclusion sina both the mother and the baby. Nagapasalamat si Rosie nga nahibaluan niya ang packages ng Riverside. Nagapasalamat siya nga nasugat-an niyang iya nga abyan. Kag, nagapasalamat siya kaysa iya first baby nangin safe ang iya delivery. For more information sa mga packages, i-contact lamang ang number sa ibabaw sa screen.